Kag sa numero 1 sa mga balita, subukan daw. Ceremonial send-off sa mga tropa para sa barangay kag sa Sangguniang Kabataan Elections ang ginpatuman. Pulis at military ang yara sa red alert para sa PDI tubtob, pista pinatay. Sunod sa kay Brigadier General Orlando Edrelin, may masobra sa 2,000 ang tropa sa militar. Pero ang deployment ang nabahin-bahin. Kahapon, ginpatuman na send-off pero may mga tropa naman sunod sa iya ka naka-standby. Sumugod kahapon, naka-red alert ang mga militar kag initubtub Nobyembre 4. Sunod sa kay Edrelin, wala pa sila sa may na-monitor nga pagpatuman sa permit to win gikan sa rebelding NPA pero ini ang ilang ginapaabot. Upod naman diri ang pahanumdum sa mga kandidato nga hindi magsugot bangod ini ang pagsupak sa layi. Kasubong ini nga vote selling o vote buying kag paghatag sa terorista. 2,119 naman ka mga pulis ang gindeploy para sa eleksyon. Wala pa man karon sunod sa kay Provincial Director Colonel Leo Pamitan sang na-record nga election-related violence sa probinsya. Humalin po October 19 kag tubtob November 3 ang full alert status ng PNP. Ang concern lang po natin ngayon is for these lawless elements, baka they will take this advantage para manggulo or mag-inflict ng mga casualties, lalong-lalo sa mga security forces natin guarding our police precincts. Okay, so sinasabihan ko yung mga security forces natin to be vigilant, lalong-lalo dito sa personal security po nila. As of this time, we haven't received yet, but we're anticipating should there be any. There hasn't been any reports of permits to campaign? So far, wala pa kami natatanggap, wala pa naman nagko-complain. Ano? So generally, peaceful ang insurgents? Generally, we are receiving a very peaceful situation as of this time, considering that our troops are already deployed all over doon sa mga areas natin, especially for the areas na tinatawag natin election areas of concerns.